Mga kapuso, duwa ka separado nga insidente sa sunog nagluntad sa Pasay City kag Miag-Aw, Iloilo. Danyos nagdanga sa masobra 300,000 pesos. Si Julius Vilacaol nakatuto. Totally gutted ang isa ka balay matapos masunog sa Barangay Poblasyon Ilawod, Pasay City, Iloilo kahapon sang hapon. Nagsugod ang sunog alas 4:30 kag nalayon nga napalong alas 5:14. Base sa initial nga assessment sang Pasay City Fire Station, naglabot sa 37,000 pesos ang halit sang kalayo. Padayon pa ang investigasyon sa gintunan sa sunog. Pero ang anggulo, tiyaran of that either electrical emitter or discarded ng mga cigarette stacks. Naglabot naman sa 264,000 pesos ang halit nga ginbilin sa sunog nga nagtuhaw sa isa ka building sa Barangay Baybay Norte, Miag-Aw, Iloilo kahapon sang hapon. Sunod sa Miag-Aw Fire Station, 3 ka mga establishmento nga nagarenta sa mga building ang totally gutted. Inang ginalagipan sa balaligyan sa motorsiklo, printing shop kag internet shop. Partially damaged naman ang balaligyan sa pagkaon sa kasapatan. Padayon pa nga ginaimbestigaran kung diin nga bahin sang building nagtuhaw ang kalayo kag kun ano ang gintunahan sini. Under investigation pa siya, hindi pa kami kapansang kulang na statement sila. Mabalik pa kami sa area pag mabantas naman sa investigation. Subong nga inuras na lang magasug-alaw na ang pumuluyo sa bagong tuig. Naka-alerto ang Bureau of Fire Protection sa posible pagtuhaw sa sunog. Abiso sang BFP sa mga pumuluyo. Magpalupok lang sa mga designated area sa barangay. Kung magpalupok, siguruhon nga mga 300 metros ang kalayon sa mga pamalay. Kung pwede, gani nga baso nila, sir, ang ila sini nga mga bubong or kon light materials, no, and para mga 2 hours before the New Year or ng alas 12 karon parang kung matalsikan man gamay nga bagada hindi magdako ang kalayo. Importante man ang paglimpyo kag paghimos sang nagatumpok nga mga basura o kon laya nga dahon agod ini mangintunaan sa sunog. Dugang pa sang BFP magdoble halong agod manginhapi ang pagsaulog sang tuig 2025. Julius Vilacaol, 1 Western Visayas.